Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Mayong gabi Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ito naman nga pagpangalaga din ninyo para tuntunan Aksyon Night Patrol. Martes kita nga presentation mga ka-aksyon, Oktubre 25, 2022. Subong nga gabi duwat na makita mga dulong sa inyo sa pinaka mga bago madalag ko ang mga balita nga natipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters, aton Aksyon Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Aton manibalo ng pinakauling alakat sa sitwasyon sa palibot o sa radyang Bacolod. Ang pinaka mga balalagyaan, ang perya sa NGC, extended sa gyapon ng iladra nga pagserbisyo. I-check na natin karon mga kakson kag ang mga bulubalita man nga natipon sang aton nga patrol. Aton nga patrol 2, aton subongan na Vara Patrol. Kaya ang aton nga patrol 2 nga crosswind, medyo pulo pa uhay-uhay sana ya. Dire kita na kay Navarra Patrol. Kod nato ng puwersa ng Aksyon Zil Minardo. Back-to-back sa ito naman piloto sa patrol. Walay liwan. Sa gihapon nagapabilin nga matahom. Lalagson sang kalabanan. Pati idokis agadalagan man. Opod nato ng puwersa ni Aksyon Papang Nixon Tahom. Padayon man ang atong magbantay sa pinakauling mga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Upod nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisa Yap. Dito naman sa studio ay master control sa tunumang yung technical side. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Elmar Mandera. Back to back na rin kay Aksyon Christian James Binares.
Sa ngalan man sa inyong regular nga anchor masasaling nga palatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa, para sa Martes nga edisyon sa inyong nga programa Aksyon Night Patrol Program. Palos kita temporaryo sa pagpangalagad. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:08 na. Kumusta ang aton talang matag pramati, aton mga suki sa kahanginan, sa 61 ka mga kabaranggayan dari sa Nakbano sa Bacolod, aton 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Manayan na yang panahon, manami aton nga panyempo. Parte ka nami kagatawhay, kalinong sang palibot mga kaaksyon. Nami tani kon blabilog nga tuway ka mula ng sitwasyon hao. Wala sang gamo, wala sang nagaginual. Malinong man ng aton kalangitan. Kaya sa nga po na binaton, dumabubogin ang korte kanamo sang mga ulan. Kaya nagagalomong, nagagitom ang kalangitan. Galing kay do wala man no? Basigulo puro pahog-pahog gilang tubla. Pero tani mamintinan naton mangin maayo ang aton man nga lakat sang panahon para hindi kita matublag bla ang aton nga makaladtuan, ang aton mga transaksones, eskwela ka mga estudyante tapos magpulupaway-way bla sa Mascara Festival, balik naman ang klase sa UNOR exam pa. Di pagbalik ihom, wala sila kabalik ihom kaya di kinanglan nila tutukan ilang pagtuon, balik yambe no? Ayo di purma. Abi ko tapos maskara balik yambe. Hindi gali ya, so good lang gali. Hindi lang gali karanda di. Kaya mo sila sa mga obligasyones, no? Kamu dama kakson, kamusta ang inyo nga paglibot-libot? Kamusta ang inyo nga Mascara Festival? Abi, share din sa ato ng inyo experiences ang maskara man. Diyan ka mo nakalabot man. Labot ka mo yung GC? Nakalakson ka mo? O kung nakapaplasa ka mo? Diba ba si nakalabot pagit panaan? O kung may nakapaligwa-ligwa, nakapaliwaliwa to sa may area sang singkang. Akon doon nakadtuan ko. NGC lang, plaza, kag Lakson Asa pa na at timplano lang Pero ibang area do wala gida, no? Importante, kamo nag-enjoy, wag gina problema. Basta ka-enjoy ka mo, ano? Kag wala labot nga ka-enjoy, may unod pag ang bulsa nyo. Ayo di purma. No? James, no? Si James halos tanan nakadtuan na gidyang daan. Halos tanan. Nakapalakson ka man to? Tiyaram lang rin nakapalakson Nala, ba't sa gamot to nila gumba ka mga music? Wala ka ba naulanan? Naulanan ka? Aperte, kapag ka paulan, kapag ka Ayo di purma. Doga music video ka lang no? Domingo, abe, nakalingagaw kami Ginagaw ko si Mapang sa Domingo, kaya sa daan sa Biyernes, Sabado, de, kaya may importante sa kantuan. Pagka Domingo na grandadi kami to Bisan mga 30 minutos lang
Ay mga kakson, mayong kabidra sinyo tanan, kamusta kamuda? Check tabing aton nga patrol. Action dyan ang ang parte naman isa nagatrending. Ako do, ay gikunigana magsapak klase tao niya. Ay gikunigatag komentaryo niya. Ako naluoy lang ko sa iya. Naluoy ko sa iya, kay bilog yung kabuhi, dumdumo niya gini. Ayun di forma. Dumdumo niya gini natabo. Isa na mo lang ta. Ay, hindi na madulay Damo na nakasave sang video. Damo na nakabalo sang iya ginahimo. Iya nga pamatasan when dealing with someone else, especially in the height sang kabudlayan mga kakson. Na-interview man sa naton. May plano man sa mapasaka sang kaso. Tiyan mo ko, harap man naglay plano ko pasaka kaso. Tiga, lakat, batsi. Ayun di forma. Pasaka to kaso Hindi mo na kinamataro, mapasaka ka kaso. Pero sana mismo gambal, kung mapasaka sang kaso, pwede man sa kunong pa-filean, kaya nakasala man sa mong. Mako mo na kabalo ka na nga, pwede ka man filean kaso, pagsaka ka man. Ayun di forma. Pero ang gwardiya, wala man niya plano, no? Do maximum tolerance sila gyapon. Yan ba nila kay tignan mo, ano ito yung obligasyon mong. Yung mga problema to, kay Gambal, ining lalaki nga nag-trending, yung lawago ng ngalan niya kay don't want to give him attention. Kasi dapat gana attention Gambal, to sa nga, failan niya kaso, kay ginpost ang video. Ang pamangkot, sigurado ka nga ang i-filean mo kaso, mo to nag-post ka video. Ayun di forma. Ang ginalawag mo nga ngalan na, sigurado ka nga munang nag-post ka video. Sigurado ka ha? Basibla pag hindi na sa nag-post kag file niya ka moral damages, disgrasya ka gid. Ayun di forma. Tactless bimong no? Very tactless. You say tactless? Bro, sige na mabuya without even knowing what he is already saying. Ano nang borders o limitations sa ginahambal. Dapat ginatunan nanay. Ay, laban-laban sa disgrasya. Baida sa. Nabot kung damo pa na sila. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, that's just 15 na. This time, check na natin mga ka-aksyon ng aton mga patrol. Aton nga action correspondent standby. Inyo mga mensahe, butang nyo da sa aton nga live stream kay basahon na naton dugay-dugay. Sa nagaulat man sa resulta sang STL kagloto, ari diskamot ko, ulat-ulat na kamuda kay aton nina pagalawagon dugay-dugay. Pero this time, check na kamusta naton ang aton nga aton patrol tuwid aksyon Zil Minardo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Zil sa report, please come in. Aksyon dyan! Mayong gabi! Pwede nga ginawa mo ba? Matsagan ko Ayun di forma. Gabi nga kuha mo buylo ba? Para lang ano ba no? Oo Kaya? Ano nga? Wag kita da? Ate subong, wag kita da. Ayun di forma. No na, anda ka, wag kita da? Di ka subong Wag kita man? da. Para sa may Bacolod City Public Plaza. May ano da? Lago-lagaw Lago-lagaw. Yung mga gabaligya, di ba sa RTW, kasi asa pa nila sila January. January, ang sa tubang Oo. sang... Katedral. Katedral? Oo, sa interview ko, di ba sang kagabi, doon sa pa sila January, ko noon, hindi na sila manghimos. Dati, pero ang mga kiosko, the reaction dyan, na daw almost, tapos naman dere himos sa mga tagiya, kaga sa syudad mismo, mga banderitas, may mga pipila na nang action dyan, dere sa tubang sa liga ng mga barangay, mga opisina, sini ang nagkarabilin. Kaga subong ang visibility patrol sa Bacolod City Police Station 1, makitaan man nato na dira sa may tubang sa San Sebastian Cathedral, subong nga gabi action dyan. At subong kagabi ang mga tagiya sa isang kiosukan yung kapadayon sa paghimo sa ilang mga kawayan nga ginapundasyon sa ilang mga kiosko. No, kagati subong Ara pa na sila Action Zil ang nagapanghimos. Oo, nakita ko daw isa naman lang katagiya sa kiosko ang naghihimos sa tubang sa police station 1 kay almost ang ibang action dyan, no, himos naman sini ang ilang mga trapal tanan mga agin pang tao dara nila nga mga kiosko nagkarakakas na o kung naging panghimos na nila kagabi daw
ara pa yan, may mga payag-payag pa dala ng mga kiosko nila, mga trapal, tanan ng mga kawayan nila, ara pa, pundasyon, kang mga haligi. No, so, subong nga gabi yan, nakalakan, na ginagato na makitaan, subong nagapanira na ini ang mga nagagabaligyan, diri sa natubang sa San Sebastian Cathedral, subong nga gabi action dyan, no? Makita natin diri ang mga trapal ganin nila sarado na amatamat na sila panirano kay alas 10 naman sa gabi sini. Kagati ang iban nga hali naman silang obrahan nagapapuli pa nan sila nga mga pulian sini action dyan na subong nga gabi. So, Pero anyway, imo lang imo VMix so lang suli action sino. Anyway, bot silingon dra sila sa area, hindi sila magalin until January sila. Tapos until January. Okay, bukas lang sila ya, pero siguro ano na sila until what time sila 10 or 11? Mga 10:30 sa action dyan, nagapanyuwas na matamatay. Man gani 10 pa lang nagapanirado na. Siguro tuyo man ikag kapoy man action dyan, no, kay bago lang man natapos ini ang Mascara Festival. So, mga 10:30 kag 10 to 10:30 ini ang mga kauturan natin diri nga mga nagabrigya sa may atubang sang San Sebastian Cathedral, nagkamatamat na panirado action dyan. So, mga gabi. Sa gati, subong kung sikero natin yan nakataman sang panahon. So, medyo magalum-galumon. Kimandri sa aton, so may syudad sang Bacolod action dyan. To kang gina, nagpalaw panalitki, no? Dre sa may syudad sang Bacolod, kaga sa ibang mga parte sang Negros Occidental. Sa nga probinsya natin, diri kagati ang lakas nga trapiko subong gabi, diri sa may dalanak. So, normal naman sa mga gabi. Kag sa ibang pang areas, no, unlike sa nga tinalikdan, sinisang pagsulog sa Mascara Festival, even though nga kaagahon niya nagliligad action dyan, no, sang, especially sang highlights na, kaga sang pagsugod sinisang October 24, no, nabilogid nga adlaw, ang lakat sini, the slow to moderate sang trapiko action dyan. Kaga, oo. Pertis mo action sila kunog to, perting init ay no? Oo. As in, no, kung ugto, ang amo na gani permit ang mga ka-experiensyahan diri sa may syudad sa Bacolod, hindi naman guro sa aton di action dyan. Nasa iban pagid siguro nga mga areas sang probinsya, kag sang Region 6, nga pagkaugto, bala grabing tagite, pagkalabot sang hapon, ang taliti o kon ang pagbundak sang ulan, na ma-experiensyahan na agid natin action dyan. Pero kung kagahon niya, do matamat na gidman nga nagabugnaw, di bang hangin? Kaya basta gani mag-ano na yan, lapit niya Disyembre. Ba't sa kamo ganyan yung dupoy-dupoy kangin? Gani, biskan na subong, biskan kanay-kanay, pero daw medyo mabugnaw ang huyop sa hangin, ma-experiensyahan mo action dyan. Especially kung kagahon doon, biskan hindi ka na bala magpandar sa electric fan, biskan close in yung imo nga kwarto, biyo ko ng inyo nga balay. Ba't sa gano'n nga daw, hindi gina mo nakapaang, unlike ang mga August or July nga mga months actually dyan, i-compare mo sa September, October, no, ba't sa gano'n naging ang kabugnawon sinisang huyop sang hangin actually dyan. Although nga, hindi amo gini bala kakusog o kung nakatudo ang hangin nga experiencehan natin diri sa syudad sang Bacolod, kagamangin sa iban mga areas diri sa may probinsya sang Negros Occidental action dyan. Gani man. Action Zil, I don't know if ma-check mo lang karon na. Ang report lang agin padangat isakon nga may napatay dra sa isa ka fast food chain sa Libertad. Siguro sa init, guro ni Station 6 area. Anyway, speaking of Station 6, man gabi dala kay Sir Hendra, no, nagaparok-urok ang K9 ka Station 6. Kay Sir, Esquadra sang Backup 6, good evening. Pero base action Zil, ma-confirm mo lang ang report. Yes. Do sa Libertad nga area, do senior citizen, ano ko, ara sulod sa convenience store. Anyway, confirm to na karon. Thank you, gid sa nag-feed sa information. Anyway, kagina na yung naguro na tabo. Amo na muno kay perti gid ka init sa panahon nga daan. Siguro action dyan. Oo, sa Chempo. So, try ta action dyan, labutan dito. Katuan ta kay ti ang lakas ng trapiko sa mundo, hindi naman amo na kabugat. So, ihingagawon ta dito kaan sinisang investigation no kung ano gini ang natabo action dyan, no kung normal cause of death, no kung sa Chempo sini o kung ano pa ni ang magagawa sa investigation sa isang police station 6 action dyan. No? Kaya subong gabi gani o mga jeep gani going Fortune Town, kagapunta Taytay, damo pa man ang nagabiyahe dito sa amo ni oras, may mga modernized jeepney pa action Zil. Amo ni oras action dyan, laka na lang makita mo, siguro mandalagan ng mga ruta, ang kalabanan, subong mga nagabiyahe is mga
traditional jeep na kahit ang ila sinagani action dyan sa kapilatan ng mga pamangkot sini sa ila is 8 p.m. sini ang ilang garahe, no? Oh, anyway, kay sila na wala man awat kay kabalo ka. Ano man na yan mo, do oras or sweldohanay man na sila kumpara mo sa mga traditional jeepney nga lalagson gina nila nga kotabla kun ila dabi nga ano pa nawag na ganila renta, no? Lagsong gina nila Gilagas man si Action Z dula sa Ayo di porma. Action Radio Philippines Standard Time. That's just 23 na. Mga gabi dira kay Sir Hendran sa station number 6. Kitanan nga K9 dira sa station number 6. Kay Police Lieutenant Dax Santelian. Ila si OP Police Lieutenant. So, hindi si OP na nalipat ko ako. Migo ko na Sir Squad Drama yung gabi dira. No? Sir Azil mo yung gabi? Action Zil? Oo, sige. Oo, sa mga gabi, ang kalabanan, makita natin ang mga biyahe sa mga modernized sa mga traditional jeep na langgit, na ang kalabanan, hindi sa pag-mention na kung mga pag-interview. Action Zil, medyo hindi namin yung mga signal. I-plus na bilawat? Action down. Itaya, gabi mo bing mouthpiece sa imong ba. Hindi ka clear. Okay. Go ahead. Oo, kahit tayo galong-galong. Abay, ginaman mo nung notice kasi dyan mo sa mga galong-galumon, nagkakon mo ang signal, dagwa ka, no? Pero, subong action dyan, abay, may, subong, ang bus sa nga province of Zamboanga del Sur. No? Kung dahil sa may public platform, gabay bag-ulang deduction dyan. Siguro may mga, mga out of house. No, agad, na action dyan sa mention, naroon na bara, ang kalabanan subong ng gabi ay makitaan tagit sini ang mga traditional jeep rota pagkataytay fortune town lumandalagan bata kag mga taxi drivers ng subong nga gabi daw niya makakita gid sang mga modernized jeep kaya sa nililigan sa ating mga interviews sa mga lines so 8 p.m. pa lang na daw ang ilan sini nga sugod sa biyahe 6 a.m. to 8 p.m. So, subong mga kalabanan ng biyahe, mga traditional jeep. Nagtiya kalabanan rin sa Maya Plaza, makita natin mga nagabaligya balot, mga street foods, muna biyang RTW. May mga pipila dira nga nagaragulaga sa plaza. Pero kung mga minors, pagkapatak ni sa nga 10 a.m., ang nagalibot ni balang mga GOs, kaga mga volunteers sa syudad akin dyan, ang mga minors na nasa Y, gini nga hindi pwede dira katambay sa may Bacolod City Public Plaza. Kaga tigis ka na inibra sa una, doon na anda na ba na action dyan na mga nagarakit-rakit. Dira di nga mga kauturan, ta mga kababainhan, no ginasaway na da nga kung pwede, hindi dira magatambay, no, sa may plaza. Kaga sa una, mga nagatulog dira no do wala na gani action dyan, hindi ko na sila makitaan. Sa may mga waiting shed, di bala, ang hindi taman sila bimambal na homeless, ni karabanan, ni gani sila may mga pamilya man, makopod sila mga families, mga kabataan, na diri nga naghigda sa may waiting shed, so wala na din sila. No? Ayun, no, kung di sila subong nahamtang, na plaster, kaya iban sila action dyan sa may katedral, man sila nagatululog. No, ini ang mga homeless bis mahigaro no kono mga pamilya nga wala gid bala sinisang nga panimalay pero sila ya kompleto gyapon na siniya action dyan ang ilang mga pamilya no kompleto pati sa mga gabi na madamo pa man gani ang mga nagaragulagaw makita anda diri sa may mga dalanon sa may syudad sa Bacolod kag sa mga paglabay kag ginahalin sa may norte nga bahin no ang sino may mga pipila ka mga problema mga nagkarawigit ni balang nga tubok diyan kasi daw seasons of milling naman malaksyon diyan may mga pipila sini nga mga nagkarawigit nga mga tubo so paano yan tani kay kadelikado man ni action diyan kung mag ulan-ulan bala nga madandog ang dalan ini ang mga tubo delikado ni para sa mga nagamotorsiklo. So sa mga nagamotorsiklo na pahanogyan ng ganyan sikero kitang ilang nga ginaagyan kagati kasubong man no nga magsuksukit sa ila sa mga helmet kung gab-in action diyan so ang diri sa may sila sa Bacolod so far halina sa pagmaskara festival until now no ang kaluyan ng gidasyon nga kasi wala sa mga dalaguan gid nga mga hitabo nga nagkala record with sa Bacolod City Police Office no until now kaluyan gid na ang syudad sa Bacolod nga daw kaninong katawhay
apang masadya sini kagati mga batian na naton sa ilang mga ano tawag naton sa ilang mga feedback dalaksyon dyan no sa mga miski na gani sa mga sagwa sa nga pungsyon nga nagatan-aw lang via Facebook Live sini nga daw mga nahidlaw man sila kuno sa sa ulog sini sa Mascara Festival. So ti action dyan no. So ang ato na diri sa may atubang gid sang LCC mismo ang mga paradahan diri sa Punta Taytay nga mga jeep gani aduga ano pa madamo pag katama kagating diri sa may balik naman ang pwesto sang ginpang pahalin hindi ba sila nga pahalin gid ang terms ni temporary nang nagbalhin ang ligad sini sa mga kalan-an balang ara sa may North Road o North Capitol Road action dyan ginabalhin di temporary sa may South Capitol Road so ginapabalik naman sinisubong nga gabi dito sa ilang pwesto git kagati makita naton nang padayon dira ang ilang mga negosyo kay ang kautura naton sa may Bacolod o kun sa may mga BPO company no nagakaon dira so amo na no ang ila dira nga plasada ginbalik na kagati madamo man sa gahihapon na dira ang nagakare kay nagahadto nga mga kautura naton agod magbanding-banding dira pamilya man kon mga friends nila hindi subong mga klase man do hindi na ginaamo na kanamo pabigid ang mga makita naton na dira pero so diri sa ni ano gin ma-feel man naging relaxation dyan ini ang mga ang spirit of Christmas no so mga October, bulan sa October, diri sa may Ayala Mall, na makita naton diri nga ang ilas ni nga mga lights do ka bongga na no do ka bugana. Nabra ka damo na kaysa nga pag Mascara Festival pa lang grabe na ni sini ang ilang nga mga preparasyon no do naga-lights on dira sila no ka upod sini sa iban nga mga celebrity kang mga influencers action dyan. So makita diri naton sa may North Capitol Road ang mga nagabaligya no nga nagabalik naman sa normal kay tiyan dalan lakson ay rakat subong sa trapiko normal na sa subong gabi so action dyan sa ating mga taga-palamati mga ka-aksyon maghalong gid kita nan kung diin man subong ang inyong mga destinasyon. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. May gawin dara kay Sir Junjun Aragon. Good evening lang kay Sir Mario Olvido Alquiza. Dili kita na mga ka-aksyon sa recap naman sa resulta ng STL aton first, second, kag third draw. Resulta ng STL first draw, mga maswerte nga numero 31-30. Sa liwat 31-30. Second draw mga ka-aksyon, mga swerte nga numero 31-34. Suliton ko 31-34. Third draw mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 15 kag 8. Sa liwat 15-8. Action Radio Philippine Standard Time, last 10:31 na. This time, check na ng report sa ato naman mga action correspondent. Ay banda na nato na ang update kag ang recap naton sa resulta sang Lotto Standby. Pagkatapos sa report ni Action Nelson Pateño. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nelson, sa report list kami. Yes, Action Jan, mayong gabi. Mayang gabi, way kita da. Ara Ayo di purma. ara da. Ara da, nakapanaog na to sa Action Nelson. Naog na to. Naog na sa gali. Oo, kay gintog nawan na to. Pero ano to man, may mental disorder. Mangkot lang ko ha. Ato bala, basta mga curious, ano man tagpalamati. Ano to kani Action Nelson, ang storya yun ha? Ang istorya Action Jan kay ano na siya ng dugay na bala nga ano nga hindi mo na maistorya mga 3 na kasimana. Oo.
palayo sa tao. Tapos wala na communication sa iya nga mga utod kay makakita gani sa tao panago siya. Kaga masamin na siya sa kasiutan kadto bla. Oo. Oo, kaga tapos ang iya sina nga actually nga iya sina ginaobra ang pagbantay sang iya nga mga sapat bla, karbaw, baka. Kag tapos na maligya na siya sang iya sini nga karbaw. Pagkatapos siya baligya, pauli siya nga hubog. Kag tapos sunod nga adlaw hindi na siya maistorya pero may kwarta na siya Ang kwarta yang nabakal na baligya yang karbaw 23 mil, ang 5 mil na gasto ya, ang 18 mil ginpatago ya sa iya parinting nga babae nga sa iya malang kaingod ang lapitanay na isa malang kadupang ang tadanay sang balay sang iya parinte kag iya balay man payag-payag. Tapos amo na to wala na siya dayon nakita hindi na makita kay panago na sa gali sa sa mga kasiutan kag tapos may makakwarta na sa kung kaisa ginatago iya sa dalumduta kag ginatabunan dahon. Oo kag pero action Nelson wait lang gid ha basi mamangkot sila di ini gani action Nelson natabo. Ang natabo ni aksyon na dyan sa may barangay Dules, sakop sa Banwas, ang Calatrava, kung naling ka dispoblasyon, mga more or less, mga 7 kilometers. No? Pero nagtakla, di ka mo to aksyon, Nelson? Nagsaka kami actually dito, kay hindi man malayo mo. National Highway man na di siya. Okay. Tapos sementado man pero sulodlo na tong ilabalay didto kag kalubihan. Okay. Oo, tapos ti ang senaryo didto may mga kabataan ni sa how. Actually sultiro ni. Sultiro siya gali. Sultiro siya 40 years old. Oo. Wala na sa wala na siya wala man sa nobya, wala man sa nobla. Kagti ang iyagid lang niya obraya pangumpay sang iya sini nga mga kasapatan mo. Kag ang problema lang kay sa kadugayon na blang ginpabayan sang pamilya wala na nila na talupangdan kag namutika na lang ati ang ila sini nga moto si Armando nga Purisima muni siya ang nagsaka sa babaw sang Lubebla aksyon dyan. Dito na lang nila na diskubrihan na nga to na sa babaw Lube. Kag before nga nagsaka na siya, hindi na gid Manila may istorya. Kag kung istoryahon nila, lain-lain na ang ginasugpon blang istorya. So kumbaga, pila siya gani kaadlaw sa babaw sang puno sang Lube? Actually, sang Lunes na naog sa sang aga, mga anom na gidya kadlaw 6 days man sa gali. Pero sang uli na naog na sa kanitog nawa na. Ang balita nakuha namon ay gakurog-kurog na siya mo. Di man katos babola man to atop. Sige lang to ako sa Palwa Kalubi. Kumbaga daw sana lang gid action nila so nag-amat-amat pa naog. Siya nagid lang kahit hindi man siya man-negotiate mo. Okay. Hindi man sa may istorya. Tigin pabayaan na sa pamilya, kung ano matabo siya dati, okay lang. Mismo siya, na lang yun, matumato na lang panaog. Kag gutom, panimaho, kag tapos, hindi na magkalamo, iyatsura, kay manti, imagine mo na ulan init, kadtos babaw, ang ulan daan sa mundi, kada gabi, ulan mo, mayara pa adlaw. Hindi gid mayong iya sa pagkaimtang dito sa Babalube kauna-una guro sa nga manaog action dyan. Anong diagnosis si action niya sa may idea ka? Ang manifestation niya actually dawi nga magambal siya kag dawi sang iya sini nga mga appearances bla kag makita naton nga ti una nga daan
evident kayo nga gapalayo sa tawo. Tapos bisan iya mautod hindi makaistorya sa iya kay gapalayo man siya. So ang ginahimo iya subong ang iya sitwasyon ara lang sa karon nga mga pagpanaog niya. Ato lang to sa iyang balay. Asa lang isapon isa? Oo, sa iya lang balay. Wala man sa guwa-guwa. Ginadulungan na lang siya pagkaon. So ila ginabantayan kay basi kung magsaka liwat lubebla. Oo. Kay ang sa kapigaduhon man no? Usually siguro ano man makakonclude sila nga base may mental disorder or psychological Ang ambal ni Antonio Purisima utod ya linga sir hindi nagin man sa kung sa mga binisaya pa hindi sa kasubay sa among giistoryahanay. Suminti sa kasugpon kung istoryahon mula niya ginasugpon bla. Okay. Oo, so most probably daw may amo na kagati siling gani isang mga otoridad pa-check nyo na kay para masiguro nyo kag hindi nyo pagpabay kay basi kung hindi lang saka sa lubi na kabasi kung magbitay na sa iyada nga balay-balay. Isa pa ginakabalantayan, no? Kay hindi pwede na siya nga mag-amulan na siya. Hindi na pwede pabayaan Oo, kay basi bla kung lain pag ginang na kay nahimo gani ang pagsaka tos lubi. Gani Si man. Matsumor kung siya na lang isa dira kag hindi yun na istoryahon. Kaya subong hindi mo man sa istorya mo. Actually, gina-check man sa mga barangay official ang sitwasyon. Kag gina-assess man nila kung anong ila sini mabulig. As well ang pamilya. Tigin na paabot man gani isang barangay nga dalon nila di sa DSWD para ipa-check bla. Kag kung anong ma-advise sa ila kay tungod sa nga mga senaryo aksyon na dyan. Sige. So, tiyan mo na siya, no? Ang pila ka mga latest, salamat kay tinanaog na gidman siya sa babaw sang lubi. Ang bantayan ng sunod nga kabanata kung anong matabo sa iya, kag kung anong imuon sa pamilya sa iya sini nga sitwasyon. Anyway, from time to time, ang aton tagpalamati sa Action Radio, update naton kung anong iya sini nga pagkahimtang. Now, action dyan, medyo diri sa First District, Katubuso, Calatrava, kag San Carlos. By the way, sa may syudad sa San Carlos, sa Eco-Translink, dira sa may Barangay Rizal, hindi pasabol sa sini nga mga tinion. Kay tungod sige ulan dito, sa syudad sang San Carlos, wala sang salakyan nga makaagi dito, kay madamo sang batos tunga dalan. So kung ikaw alin dira sa Bacolod makadto ka San Carlos, di ka magagi da sa may Eco-Translink dira bla sa may Barangay Rizal nga ginaagyan mo shortcut. So diri ka coastal agi kung may nagaplano da naton nga mga kaaksyon nga makadto sa San Carlos City kay tisubong ginaobra pa sang DPWH kag sang pila ka mga operatives sang San Carlos para mag-clearing sila sa mga bato nga nagkalahulog tungod sa padayon nga mga pag-ulan sa sini nga kagabihon action dyan. Sa iban nga balita, ariman ambot hubog ang motor o kung hubog ang nagasakay sa motor. Matapos nga nakamangkon sa nga minor nga pilas ining si Johanny Tigbao, 19 anyos. Ini siya ang naaksidente sakay siya sini nga single nga motorsiklo nga gin-rescue man sa aton sini nga mga rescue personnel sang MRDO diri sa may Banwa sang Calatrava matapos nga ini siya ang natumba tungod sa iya sini nga hulugbon matapos nga nagpamista ini siya sa may barangay Tigbao sa sining hapon action dyan. Gindala ini siya sa may Calatrava District Hospital kag sa karon ginadapatan sang bulong kag minor gid man lamang ang iya sining naangkon tugas ang iya sining pagka-aksidente sa sining hapon. Amo na action dyan ang pila ka mga impormasyon balita naton madulong para sa Action Night Patrol Martes nga edisyon. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action yung Nelson Patiño na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon!
Night Patrol! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa 1st District sa Negros Occidental. Mayang gabi dira kay Diloterio Acosta Gary watching from Quezon City. Subong man sa may agisan ni Mamaylan. Good evening dira kay Jassy Ryan Gipacaleso. Subong man kay Ma'am Diding Alojamiento. Good evening man kay Ma'am Lilia Taton sa may Gardenville. Stay safe lang kuno, no? Ang ibang dugay-dugay naman, diri kita na sa recap nato sa resulta sang Lotto. Unaw natin mga kaakson, 642. Hoy, may isa ka winner. Ang jackpot prize is 24.6 million pesos. Ang winning combination sa 642, 28, 10, 30, 8, 1, kag 16. Suliton ko 642 winning combination, 28, 10, 30, 8, 1, kag 16. Super Lotto na kita 649. Ang may winning combination o kung may jackpot prize na 15.8 million pesos. Winning combination sa 649 size 43, 21, 16, 40, ka 45. Sulitin ko 649 winning combination 643, 21, 16, 40, kag 45. Ultra Lotto naman kita, 658, na may jackpot prize. Pero tikin ako na, 158.67 million pesos. Ang mga maswerte nga numero sa 658, 17, 42, 28, 44, 25, kag 58. Sulitin ko 658 winning combination, 17, 42, 28, 44, 25, kag 58. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, das 10:45. This time, i-check na naman ang report ni Action Roger Gutib. Gikan naman sa 2nd District ng Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger sa report, Miss Kamen. Yes, aksyon dyan, maayong gabi, kag maayong gabi sa aton mga ka-aksyon, sa mga balita natin, aksyon dyan, gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, medyo gato pasbong ang ulan, aksyon dyan, diri sa aton sining area of responsibility. Pero tinay di mawawaskog niya, kabas hindi mag-sige bala. Pero ti mabasa sa mga madalanon, gina-reminder lato aton mga tagpalamati mga ka-aksyon aton, garo gabi nga gabi, magalong-along lang tungod kay madulod ang logman ang dalanon aksyon dyan. Sa pinaka mga balita natin, isa diri ka ginadakop sa makatapos ang kapulisan sa syudad sa Sagay, ni may kantanan aksyon dyan sa kaso nga robbery in habitate place or in a private building under ini sa revised penal code Article 302 kaga suno pa sa report tigin patigayin kay inang operation sa makatapos ang kapulisan mga alas 2:15 takla siligida mga hapon sa may sitio Tulungan o kung Tulangon sa Barangay Pantaw sa Banwa sa Calatrava. Ang gindakop diri aksyon diyan gisabihan sang warrant of arrest yung kilala kay Jo Marie Maglasang Hirado alias Tata. Kilala man siya, no? Also known as Jo Marie Hino Maglasang alias Raymond. May asawa ini siya kag 26 anyos ng edad, residente sa Purok, Gintuan, Barangay Hapitan sa Ciudad ng Escalante. So sa report, pagi sa isa ka man Charlie Operation, gipatigayan sa kapulisan. Sinalom siyang supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Japi Jr., kaya ang police assigned sa warrant sa Buena Section PNCO, mo si Police Staff Sergeant Jess Arnado, ang nag-serve sini sang mandamiento de arresto, kung man ang makatapos sa kapulisan ka mga friendly unit,
nga ginisyon ni Honorable Judge Diana Marieta Cabusao, si Judge ang Municipal Trial Court in Cities diri sa may siyudad sang Sagay. Sara silin na nato dito ba ni robbery in in habitat kabudlay man ako dyan. Basta robbery ini robbery in habited daw kabudlay ba, place or in a private building under sa revised penal code Article 302 sa namin siyudad nato. Nakapit sa Oktobre 19, 2022 with 36,000 nga bail recommended para sa iya sila temporaryo nga kahilwayan. Pero hindi siya karon ang detinado sa Japon sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Samtang gina-confirmar naman ako dyan ni Police Lieutenant Colonel Roberto Japi Jr. atong nasapuan sa naligad nga Domingo sa aga sa Purok Nangka sa Barangay Bulanon sa Sang Sagay nga isa ka biktima sa sining nasapuan nga bangkay nga si Sigfredo Alzado Iponce, 58 anyos sa edad, may asawa nga sa diin nasapuan sa sining lugar. Ay ni siya aksyon dyan ang wala na siyang kabuhi. Sige na konfirmar ni Police Lieutenant Colonel Roberto Japi Jr. nga wala siyang foul play ang kamatayon sa sining 58 anyos nga biktima. Based sa assessment sa ating rescue team, sa ating mga police, wala man yatang foul play sa mga sakwa na bangkay. Ilali nagtut at ang iyang nagtungkol sa sir sang kansyaha. Mga laya na daw. Mga kansa, masupukit. So wala sang foul play action dyan. Kag suro pa sa report ka nagkuhan galit to siya nagtutod sa mga laya nga dahon to siya umabla. Galing na pulbaan siya kay tungkol siya pagtutod tungkol kay baylo-baylong hangin bla tungkol lamihan. Naglaptang kalayo kag nagtupa to sa katubuhan bla tiyawan sa patay kay man tibati ko manabas siya ko masunog ang kampo. Damo to nga ginalantaw nga rason nga ini siya na suffocate pero wala gid man action dyan sa may nakakita sa actual bla galing kay wala man sa indikasyon mo nga may mga lastros lawas nga sa indikasyon nga ginimuan ni si malain inaiya tanan ginhawmaom na lang sang labi na siya sini nga bata no nga among nakasapo siya to sa gipagita siya naway siya makapauli action dyan. So far naman nga itong madulong nga report, balita, informasyon, gikan diri sa may norte nga bayan sa probinsya, partikularmente mga balita sa may siyudad sang Sagay. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutem nga report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Salamat gid sa report ni Action Roger Gutib gikan sa 2nd District. Maayong gabi dira kay Jinky Dialagdon. Good morning to sa Ilasa, may Arizona, USA. Ang balidra, good evening kay Sir Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, kay Mamaya ko na Lulit Dialagdon, kay Sir Joe Dialagdon dira sa may Barangay Pandanon, DSP. Kay Ma'am Alma Oligon, Sir Noel Armar, Sir MJ Season, Alex Montesa, kasi sa kanyang family sa may Barangay Pandanon, DSB. Ang greeting sa rin kay Ma'am Jinky Dialagdon. Ma'am Jinky, good evening. Mayang gabi man, pero good morning dito sa ila kay Ma'am Vanessa Mayo. Watching ko no while doing her orientation. Nag-orient si Ma'am Vanessa sa may Mayo Clinic sa may Rochester, Minnesota, USA. Thank you, gid ko no, and God bless us all. Sige, ang balita naman ni Action VJ, posible sa pagbalik na nato na diri sa gyapon sa palatuntunan, Action Night Patrol. Stand by! Sample Plus Go! This is my life. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For butaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagkaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanatan ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abli kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pa salamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iba man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog.
Ano ang hambal mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na abe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may Pagpangalagad. Patrol, antes pa man ang reports ng Patrol, congratulations sa Technology o kung Technological University of the Philippines, Visayas o kung TUP Visayas, dari na sa may Talisa area, sila ang nag-number 1. Top 1 performing school sa Chemical Engineering Licensure Examination. Ang resulta nagwa subong nga gabi. Last pagid ang top 1 sa ining board exam, isa sa tatlo ka top 1 ang alinman sa TUP Visayas. Amo si Christian Ray Salino de la Cruz. Congratulations dira kay Christian Ray Salino de la Cruz. Top 1 sa board exam nga may rating nga 94%. Samtang top 5 man. Sama dira niya siguro yung ka-classmate sa may TUP Visayas nga si Razel Chiva Sobrevilla nga may rating naman nga 92%. So congratulations sa inyo ni Christian Ray Salino de la Cruz and Russell Chiva Sobrevilla. 65 out of 65 ka-examinees gikan naman sa TUP Visayas ang nakapasar mga kaaksona. Sa UNOR naman, 23 out of 25. So duwa lang ang wala nakapasar sa Chemical Engineering Licensure Examination. Tingala ko nagabarak diri nga akong nga chatbox. Galing mga estudyante, no? Sige, congratulations sa inyo. This time, check na naman ang reports ang aton nga patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action sa report, please come in. Action dyan, nakahanda na ang Bacolod City Police Office sa pagbantay kag pagtsekyara sa seguridad sa mga lulubngan sa syudad sang Bacolod sa palabuton nga tigkalalag sa Nobyembre 1. Kinpahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office, nga mayara na sila security plan angot sa undas 2022 kag posible nga maga-deploy ang BCPO sang forces kag magabutang sa mga assistant desk sa mga cemeteries sininga semana. Suno kay Martir, mayara man sang visibility patrol sa mga terminals kag dalanon sa syudad agod masiguro nga safe kag nagakadto sa mga cemeteries. Palayag ni Martir, magadepende pa sa mando sang Interagency Task Force o kon IETF kung mayara limit o kon wala sang oras sa pagbisita sa mga lulubngan apisan nga manubo na ang kaso sang COVID. Mapanugyan man si Martir nga sa tion sang pagbisita sa mga lulubngan dapat iobserbar kag pagsundon sang publiko ang mga do's and don'ts nga ginapatuman kasubong sang bawal magdala sa mga patalom nga bagay kag hugot man nga ginabawal magpanahor sa sulod sa mga patio. Dugang pasang City Director nga antis makasulod sa patio pag-atsikyaron maanay sang kapulisan ang gamit sang kada individual agod masiguro ang safe sang kada isa. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol.
Mga ka-aksyon inyo batihan na kabugusan nga pagpangalagad sa atong malatuntunan ng Aksyon Night Patrol. Martes kita nga presentation Oktubre 25, 2022. Salamat rin WhatsApp Patrol 1, Navarra Patrol, Aksyon Zili Minardo, and Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center Aksyon An Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control sa ito naman yung technical side mo natin si Aksyon Nelmar Madera kag Aksyon CJ Binares. Salamat sa ito mga Aksyon Correspondent Aksyon Roger Gutib kag Aksyon Nelson Patenyo. Pasensya kay Aksyon VJ, no? Kaya medyo napaw kita sa panahon. Salamat man kag sa ngalan sa inyo man nga regular nga anchorman Aksyon Eric Magbano sa sininga palatuntunan. Manamong giging salamat mga ka-aksyon sa inyong pagpag-iupod hindi lamang sa itong pagpangalagad kundi bilog sa bilog man nga pagpangalagad at sa Aksyon Radyo Bacolod sa bilog nga lao. Tugtog ng buwas mga ka-aksyon sa pag-sign on sa aton nga programa Aksyon Reports First Sports with Aksyon Fred Salangka. Sa kinaandar kong inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.